Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Problema sang tanan ang mga guba nga dalan biskan diin magkadto inyo gid hinimakit kaluoy sang salakyan nga permi naganilabay tungod sa mga dalan nga subong makamamatay. Maluoy man kamo sa unyo pani ipakay o dalan nga ginaagyan perte na kadelikado. Namo na nga reklamo ang subong ginabalita sa aton nga mga TV tungod sa mga dalan nga isa man karason sang tanan nga aksidente. Inyo nga kayuhon kay amo ning importante diin patamaagi kung amo na lang ni perme. Problema ta sa dalan daw wala may gainchinde. Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Inyo lang naging pabayan ang mga guba nga dalan pagkatapos pambuhuan. Inyo lang dayon pabayan kamo ginapabatian sang tanan nga taho kag di na magulat na kamo ang ireklamo. Lapit ng abri klaseng traffic naman ini tungod sa mga dalan nga inyo nga ginpanggali. Dako gid nya perwisyo sa tanan nga estudyante labi na sa mga taho nga ara sa 50-50 ang ilang nga kabuhi ang pamilya gahibi. Tungod hindi mabaton ang pamilya di mabuhi. Gani amo lang na ang minsay ko para sa inyo. Inyo nga aksyonan para tanan hindi maperwisyo. Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Mga guba nga dalan gaway pagyapon na aksyonan. Inyo tuod nga kayuhon inyo man nga ipabayan. Lantawa nyo subong ang salakyan di nagaagi ara na sa tunga. Tungod sa mga dalan nga inyo ginpangguba, inyo tani ginpamensa sang insakto kag sala nga antis ka mo magiyo may insakto man nga plano. Hindi magpinagusto kay dako gid nga perwisyo sa tanan nga mga taho kung sila nagalinabay tungod sa mga dalan kung kayo hun perti kadugay. Problema ta sa dalan inyo man nga aksyonan para wala na sang reklamo nga inyo mabatian. Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Inyo ginaguba ang maayo nga alagyan diri sa Bacolod nga biskan diin makitan. Inyo ginabuhuan pagkatapos ipabayan lang tawa di subong damo na ang nakalitan. Mga dalan nga guba, mga dalan nga wala na sang salakyan nga gaagi. Nagalikaw sa kilid kung oras naman sang gabi. Sa mga nakaintindi amo ni akon mensahe muklata inyo mata. Ang problema ta sa dalan inyo man nga sulbara. Hindi kamo magbulag-bulag sa mga guba nga dalan kag sa taytay nga marumpag. Sano kamo magiho kung may tawo na madagdag. Kung kamo ang may kaluoy kag kamo ang may konsensya. Inyo nga ipakay o hindi na pagpadugaya para wala disgrasya nga aton ginaproblema. Kung ara kita sa dalan wala naman basulon kung hindi lang pagpabayan.